Online sa hotline. Online sa hotline. Ang spokesman sa Negros Occidental Schools Division, Mr. Ian Arnold Arnaiz. Sir Arnaiz, good morning. Good morning, Action Marlon. Good morning sa kanang nagpamati sa imong programa subong nga aga. Thank you. Kamusta, Sir Arnaiz, inyo sa nga monitoring? Nabalanta nga daw damo na sa mga bulutuan diri sa Negros Occidental, nakapatigayon sang graduation, galing kay limitado, no? Limited graduation ceremony, kag end of school year nga seremonya, Sir Ian. Actually, di man amo nakadamo ang sang face-to-face na graduation sa Division of Negros Occidental. Mostly man gyapon nag-virtual kay bangod na siguro sang time man nga kinahanglanon para sa preparasyon kag ang budget man nga kinahanglanon dira. Kag isa pa, inlantaw naton na mas illogical nga kung una sila pa-validate for face-to-face classes, mas hapos nga baka face-to-face graduation sila. Kaya kung nagpa-validate sila for face-to-face classes, na-check ng ilang lugar, ang ilang eskwelahan for all the protocols. That is the reason why man siguro nga nag-opt na sila for virtual. Ang katungod niya, why pa sila naka-face-to-face validation. Why sila na-assess sa ilang preparation when it comes to the face-to-face classes. So why nila napacheck ang ilang campus, ang ilang eskwelahan. So why nila sila na face-to-face graduation man. So, but sa lingkod, kalabanan gali Sir Ian, kalabanan is virtual lang anay, no? May ara gid man face-to-face pero jutay lang. As of yesterday, ang hibalaan nato nga ng limited face-to-face graduation is the Lopez Haina National High School sa Murcia. Okay. Pero daw siya lang ang nabati nga ng face-to-face. Kaya tungod nga nag-offer na at face-to-face classes man. So meaning to say, kumbaga, when it comes to the preparedness of the school sa mga protocols, na-check na siya kag na-aprobahan na. So it was easier for them also na mag-conduct man sang ila face-to-face graduation. Okay. Ang original nga schedule, Sir Ian, sa siring graduation is June 27. Correct na siya, until July 2. Depende sa eskwelahan, pero ang given period for the graduation is subong nga semana until July 2. Kung ang eskwelahan nakaagi suspension sa classes tungod sa bagyo, tungod sa COVID surge ang mga nagliligad na bulan, pwede sila actually make up classes, ma-adjust sila graduation nila, they are given until July 9. Okay. So, ma-adjust sila sa academic calendars nila, pero need pa nila nga mag-consult, Sir Ian, sa ila sa nga respective LGU? Basta for the graduation, yes. They have to get the approval of the LGU. Okay. While labot sa parents' consent, dapat may aragin sila sang approval sa ila local IATF. That is one of the conditions nga ara sa DepEd order regarding sa end of school year rights. Okay. Ulayhon ko na lang, Sir Ian. Anong preparation ta sa daw laban-laban na kayo maguro, madayon na ning face-to-face na nga pagbalik sa klase? Until such time Action Marlon na way pakita sang klaro nga policy ara lang kita gihapon Japon sa limited face-to-face na dapat magpa-validate ng eskwelahan prior to. Kay tungod na kung nagdaon naton ang Metro Manila subong nga mga COVID cases nagasaka na naman. So daw mo pa na siya isa ka factor that we will be looking into sang bag-o nga administrasyon nga magasulod nga kung pasugtanan nila ang full glass na na face-to-face. Pero I doubt it kay tungod sang panibag-o naman na pagsaka sang COVID. Okay. Sige, Sir Ian, thank you good source information kag good morning sa liwat. Thank you very much man sa time kinhatag ninyo sa amon. Action Hotline.